Suspek nga nagbuno patay sa 73 anyos nga lolo kag Nagsungka Sini nga gin-adoptibo nga bata nagsungka sa otoridad. Si Rujimar sukal dito nakatuto. Alas 4 kahapon sang hapon sa nagpadulong sa Police Station 7 si Kent Agsam, 26 anyos, upod ang iya sini nga pamilya. Ginpahayag sini sa otoridad nga siya ang nagbuno patay sa 73 anyos nga si Aurelio Rol kag sa siyam katuig nga bata nga ginsapupo sang tigulang. Bangod ang amay sini ang napreso sa bilibid. Ang rason na ipatay niya ay di ba nagsulog siya sa palay. White na bilang kay sulog na sigulang na patado na ito nag-isang kagahon nagbukawan sa sigulang. Sa mga patay niya kasi Nagwa sa investigasyon sang kapulisan niya nagpadulong si Kent Agsam sa balay sang biktima agod niya magkuha sang tuter pero nabugtawan sang tigulang. Sa kakulba nga masalaan niya kawatan diri na kaginbuno ni Aurelio ang tigulang. Lakip na ang siyam katuig nga bata nga si alias King. Agi na ako yung sanitary nga krimen. So, naman na ako sa extra judicial confession. So, 5 weeks ako sa niya. Naibaluan niya na lista bilang drug personality sa barangay si Aurelio Rol kag makapila na kabeses nga ginraid ang iya nga balay. Sa karon, ginaasikaso na sang kapulisan ang pagpasaka sang kaso nga double murder bato kay Kent Agsam. Upod kay Reynald Castillo, Rojimar Sukal dito. 1 Western Visayas.